Sa distrito Sangharo, lalaking abastante sa Agua de Pataranta na kastiguhan matapos ginapasuni ng gamo sa isa ka convenience store. Nakatutok, John Sala, eksklusibo. Nagainom-inom sa isa ka convenience store ang grupo ni alias Angga para sa ulugon kuntani ang birthday sang kaupod sini sa obra. Apang sa baylo nga sinadya rambol ang nagsugata sa ilas ang hinalilang ginpalapitan sa isa ka lalaki nga bastante na sa makaulubog gilim noon. Pagtindog yan gingulpi lang tanatampo yung ning isa ya. Di siyempre sa pagtampo yung nasa isa, tinagikuan matanay nagbato mantanay. Ay siyempre nasakit na saya mo. Amo dito na nga nagirana mo. Dugoon niya gindala sa Haro Police Station ang ginapasuni nagumpisa sang gamo nga gintilala kay Richie Lopez, 36 anyos, sang Balantang Haro. Pilason man ang birthday boy nga si Roy Martimosa, 26 anyos, residente sang Escalante City, Negros Occidental, apang temporaryong nag-i-star sa Balantang Haro. Sa sinuya ay bala tulok-tulok muna. Siyempre ang isa to do nakashot naman. Di siguro do dali mag-init ang ulo sa tinulukay lang bala. Gilayon nga nagresponde ang makatapos ang Iloilo City Emergency Responders para hatagan sang pagbulong ang mga nagkalapilasan. Temporanyo ginhunong sa Haro Police Station ang mga imbulbado sa gamo. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.